Mga kautoran, mayugid nga adlaw sa inyo nga tanan. Nagsining itiyo, nagapasalamat naman kita sa Ginoo kay makapadayon kita sa pagpumalandong sa iyang mga pulong. Kag sa ako nabatyagan, madamo na gid nga mga mensahe nga aton na batian sa sini nga semana na nungod sa kamatayon kag pagkabanhaw sang aton manluluwas. Kay ni amo ang semana diin kita nagapamalandong sang kamatayon kag pagkabanhaw sang aton manluluwas nga amo si Ginoong Hesus. Kag sa kang tanan sini pagabasahon nakon ang balaan nga kasulatan kag ini makita sa John chapter 10 verses 17 kag 18. Diri nagahambal sa hiligaynon nga Bible nga nagasiling, ang amay nagahigugma sa akon kay handa ako sa paghatag sang akon kabuhi agud nga akon man mabaton iniliwat. Wala sing may makaagaw o kon makakuha sang akon kabuhi, kundi ginhatag ko ini sing kinabubuton. Pagusto ako sa paghatag sini, kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Ini amo ang sugo sang amay sa akon. Ang nasulat diri mga pulong mismo ni Ginoong Hesus kag ginsulat ini ni John. Kagamo ini ang aton nga posisyon subong kaman ang duha ka verses mayara siya nga madalom nga pagtulon-an nga aton gid makuha sa sini nga aga. So ang una diri nga linya, tanaw naton ang kada linya sang ginbahambal sa duha ka verses. Nagsiling ang Bible, si Kristo nagsiling, siniya ang amay nagahigugma sa akon, tungod kay handa ako sa paghatag sang akon nga kabuhi. Nagahambal ina sang kamatayon. Handa siya sa paghatag siyang kabuhi. Kag nagpadayon pagid ang amo nga bersikulo, siling niya wala sing sarang nga makakuha sang akon kabuhi. Siling ni Jesus Christ, wala. Bisan sino, wala. Pero siling niya, ginhatag nakon ang akon kabuhi sang kinabubuton. So aton ini tanahon sing maayo, kagaton hangpon ini ng mga dinalan, ang siling ni Jesus Christ, nga ang yang amay sa langit, nagahigugma gid sa iya. Tungod kay handa siya sa paghatag sa iyang kabuhi, naghambal ini sang kamatayon didto sa cross. Kag ang siling pagid sang Bible amo ini nga ginhatag ni Kristo ang iyang kabuhi sang kinabubuton nga paghatag. Hindi nga ginpuwersa siya kag wala sing bisan sino nga persona sa kalibutan nga nagpigos kay Kristo. Ginlogos siya sa paghatag sa iyang kabuhi. Ang siling niya, kinabubuton niya nga ginhalad, nga ginhatag ang iyang kabuhi. Kabagdanan nga ang amay nagahigugma sa iya tungod kay amo ina ang gusto niya ni Kristo nga iyang kabuhi voluntaryo nga ihatag niya agod nga ihalad dito sa cross kag paagi sina ang katawhan sa kalibutan
makaangkon sang kasiguruan sang ila kaluwasan. Tanaw naton sing maayo kag makita naton ini sadtong tion nga si Kristo gindakop bala. Gindakop siya agod nga ihalad dito sa cross, agod nga silutan pagi sa kamatayon dito sa cross. Sadto nga tion ang mga leaders katulad sa mga high priest, elders, mga parisiyo nga membro sang Sanhedrin nagaplano na nga dakpon si Kristo agud igalansang sa cross. Kag nabal-an ini ni Judas. Si Judas amo ina ang nagluib kay Jesus Christ. Isa sa mga apostoles ni Kristo, pero siya ang nagluib kay Kristo kag nagpangita sing paagi paano nga si Kristo madakop agod ilansang sa cross. Sadto nga tion si Judas nagkadto sa mga leaders kag nagsiling nga siya amo ang patigayon sa pagtudlo kundi si Kristo. Pero si Judas nagpangayo sang suhol. So gintagaan siya sa mga leaders, ginatawag sa Bible 30 pieces of silver. Amo na ang ginsuhol sa iya. So gin-organize ang pagdakop, nagatipon sa mga soldado nga mga maisog, makosog para magdakop kay Jesus Christ. Kag ang nagpangulo sa ila pagkadto sa lugar diin si Kristo amo si Judas. So sadto nga tion nabal-an gid ni Judas nga si Jesus Christ didto sa garden sang Getsemani. So nagkadto sila didto, dala ang mga soldado nga may mga armas, kag sa pagabot nila dito sa garden sang Getsemani, si Kristo nagsugata sa ila. Si Kristo wala naglikaw, wala siya nagdalagan, nagsugata sa ila, kag si Kristo pa among nagtamyaw sa ila. Siling ni Jesus Christ, sino ang ginapangita ninyo? Okay. Nagsabat sila, si Jesus Christ nga taga Nazareth. Siling ni Kristo sa ila, ako amo siya. Si Kristo naghambal nga ang ila ginapangita siya. Ginhimo ina ni Kristo agod nga hindi na sila mabudlayan pagdakop, agod nga ang iya mga apostles hindi madalasa sa pagdakop kundi siya lang voluntaryo nga nagsiling siya, ako ang inyong ginapangita. Willing siya, handa siya sa pagpadakop kag wala siya naglikaw. Nga anong ginsiling sang Bible nga aton ginpasa, si Kristo handa sa paghatag sa iyang kabuhi. Kinabubuton niya nga ihalad ang iya kabuhi. So wala siya naglikaw. Nabalaan niya, nga dakpo na siya, pero handa siya nga itugyan ang iyang kabuhi, iyang kaugalingon sa mga kamot sang soldado nga magadakop sa iya. Okay. Si Judas naghalo kay Jesus Christ. Kay amo amo ang tanda. Nagsiling si Judas, kung sino ang akon halukan, amo ina ang inyong dakpon. Okay? Si Kristo nagsiling kay Judas, siling niya, abyan, himuan na kung ano ang ginaplano mo. So si Judas naghalok kay Jesus Christ. Kag tungod sina, gindakop dayon si Jesus Christ, agod masiguro nga hindi na makapalagyo.
Pero kabalo ka kag amo ini ang nahambal sang Bible, ang isa sang mga gintuton-an ni Ginoong Hesus nga amo si San Pedro, isa man ka tawo nga maisog, nagabot siyang espada kag ginlabo niya ang isa sa mga nagdakop kay Jesus Christ. Pamatyag ko ang tuyo ni Pedro nga maigo gid ang ulo sang nagdakop. Pero nakahilay siguro ang dalunggan lang ang naigo kag nagtabog gid ang dalunggan niya. Ginpudyot na lang ni Jesus Christ kag ginbalik ang iyang dalunggan nga daw wala lang sing natabo. Kag dason naghambal si Jesus Christ sa iyang mga gintuton-an, ilabi na gid kay San Pedro nga nang labo. Siling ni Jesus Christ, ibalik ang imong espada, siyang sulodlan, siyang tagob. Agod nga hindi na sila magbato, agod nga hindi na sila magpanglabo. Nagsiling si Jesus Christ sa ila. Siling niya, hindi na nagkabagay nga magbato pa kamo. Kay siling ni Jesus Christ, isa ka lang kapanawag sa Amay sa langit. Magapadala siya dayon sang bali 12 ka legion nga mga anghel sa pagbulig sa akon. Kagintanaw na akon sang maayo ang isiling ni Jesus Christ nga mga 12 legions. Ang isa gali ka legion bali isa ina ka batalyon nga soldado nga taga Roma, Roman soldiers. Ang isa ka legion bali isa ka batalyon nga soldado sang mga Romanhon. Okay. Ang isa ka legion o kon isa ka batalyon nagakomponer sang 6,000 ka mga soldado. So, kung 12 ka legion, i-times nimo niya sa 12, tag 1,000 kada batalyon o kon legion. Amo ina ang silin ni Kristo nga kung manawag lang siya sa Amay, ipadala dayon sang Amay, bali 12 ka batalyon nga mag-away sang magdakop sa iya. Pero silin ni Kristo, ano ang pagkatuman sang pulong sang Diyos nga amo ang Bible kung hindi niya itugyan sang kinabubuton ang iyang kaugalingon sa kamot sang kaaway agod nga ilansang siya sa cross. So mga kautoran, amo ini ang matinaw nga plano sang Dios nga nasulat sa balaan nga kasulatan nga dapat si Kristo ihalad dito sa cross agod nga matigayon ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Wala na sing iban nga paagi nga plano ang Dios. Amo lang ina ang bugto nga paagi. Kung hindi si Kristo maghalad willingly kinabubuton sa iyang kaugalingon, wala sing bisan sino nga gamhan ng naggwapo nga tao sa sini nga kalibutan nga makaangkon sing kapatawaran sa iya sala kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kabangdanan nga kinabubuton ni Kristo nga ginhalad ang iyang kabuhi kag iya ini gintugyan kag nagsiling pa siya kung hindi siya gusto nga magtugyan siyang kabuhi, pwede siya makapanawag sa Amay sang madamo nga mga anghel sa pag-apin sa iya, pero siling niya wala niya na ginahimo tungod kay ang plano sang Dios amo
nga matigayon ang aton kaluwasan paagi sa paghalad niya sa iyang kabuhi didto sa cross. Ikaduha nga tan-aw naton diri, amo ini ang siling sang Bible. Siniya pagusto ako sa paghalad sang akon kabuhi. Pagusto ako sa paghatag sini. Kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Ini amo ang sugo sang amay sa akon. Ano ang gusto silingon ni Jesus Christ siya paghambal sini? Sila pagusto ako sa paghatag sang akon kabuhi. Pagusto siya. Kag siling niya, pagusto man ako sa pagbawi sini. Pagusto siya sa paghatag siyang kabuhi, kag pagusto man siya sa pagbawi sini. Ang iya gusto ipahangop amo ini, nga si Kristo kinabubuton, gusto niya nga ihalad ang iyang kabuhi. Ang pulong diri bawi, naghambal ina sang pagkabanhaw. Gusto niya nga ihalad ang kabuhi, kag pagusto man siya sa pagbawi sini, kung sa aton pa mabanhaw man siya. Pagusto siya sa paghalad siyang kabuhi, pero pagusto man siya bawion man niya ini gyapon, mabuhi man siya gyapon, mabanhaw man siya gyapon. Kagamo ini ang kamatuoran nga ginasulit-sulit pirmi sa Bible nga na-record gid halin sa Mateo, Marcos, Lucas, pakadto sa John. Dira ginatudlo na nga daan ni Kristo. Sa wala pa siya nalansang sa cross, ginahambal na niya nga siya magakadto sa Jerusalem, pagapatyon siya sa mga leaders, pero siling niya sa ikatatlong adlaw, mabanhaw man gihapon ako, mabuhi man gihapon ako. Amo na ang ginasiling niya, pagusto ako sa paghatag sang akon kabuhi, kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Sa aton pa, mapatay siya, ang siling bawi, mabanhaw man siya gyapon, mabuhi man siya gyapon. Kag ini, amo ang wala maintindihan sang mga disciples ni Jesus Christ sadtong nagapanudlo pa siya diri sa duta. Ang pirmi gid ginasiling nila, kag nagapamangkot sila ang mga apostoles kay Jesus Christ. Kay man si Jesus Christ naghambal sa ila. Okay? Sa Mateo 16 verses 21 pakadto sa 23. Dira gintipon ni Jesus Christ ang iyang mga disciples, upod na da ang iyang mga apostoles. Dira si Pedro ginsabdong ni Jesus Christ siningation. Kay man si Jesus Christ nagprangka sa ila. Siling ni Jesus Christ, magakadto ako sa Jerusalem, kag didto magaangtos ako sang madamo nga sahi sang mga pag-antos. Dakpon ako sang mga leaders, religious leaders. Sintensyahan nila ako sa kamatayon. Ilansang ako sang mga Romanhon nga mga soldado dito sa cross. Kag si San Pedro nga nagpamati sina, nga sugilanon, daw hindi siya pabor sa ginhambal ni Kristo. Siling ni San Pedro, Ginoo, hindi ina matabo,
hindi magtugot ang Dios ang Amay sa langit nga matabo ina sa imo. Kabalo ka kung anong siling ni Jesus Christ? Siling ni Jesus Christ sa San Pedro, palayo ka sa akon, Satanas. Nga aging tawag ni Jesus Christ si San Pedro nga Satanas? Nahimo bala si San Pedro nga Satanas? O kung ano si San Pedro, ginpuy-an sang demons? Wala. Si Satanas, hindi gusto nga si Kristo ilansang sa cross. So ginbutang ni Satanas ang iyang pulong kay San Pedro. Agod nga si San Pedro amo ang mahambal kay Kristo nga dapat hindi siya magpalansang sa krus. Tungod kay nabalaan ni Kristo nga gingamit ni Satanas si San Pedro sa paghambal, ginsabdong ni Kristo si Jesus Christ, si San Pedro, nga ginsiling ka na niya, palayo ka sa akon, Satanas. Si Satanas pwede makagamit sa tao sa paghambal sang iya mga plano. Bisan pagani dito sa garden sang Eden, gingamit ni Satanas ang manog. Ang manog na kahambal sang hinambalan sang tao. Ang manog hindi na tani iya makahambal mo. Pero tungod sa gahom ni Satanas, nakahambal ang manog sang tion nga gintintar si Adan kag si Eva. Ginsingganan niya, kaon ka mo. Kag si Adan kag si Eva, nagkaon. Suno sa sugo sang manog nga gingamhan ni Satanas. Aman ang gwa kay San Pedro, gigamit siya ni Satanas sa paghambal nga dapat si Kristo hindi magpalansang sa krus. Kung ato ni tadlungon sing mayo, si Satanas nakahibalo nga kung ihalad ni Jesus Christ ang iyang kabuhi dito sa cross, ang tanan nga mga tao nga magatuo sa iya makaangkon sang kaluwasan sang ila kabuhi. Kag inaamo ang hindi gusto ni Satanas nga ang mga tao maluwas didto sa silot sang kalayo. Ang gusto ni Satanas nga mga tao upod sa iya didto sa linaw sang kalayo. Nga ang tanan nga mga tao silutan sang Dios upod kay Satanas. Amo ina ang gusto ni Satanas. So hindi siya gusto nga ihalad ni Kristo yang kabuhi dito sa cross, agod nga kung si Kristo hindi maghalad siyang kabuhi, ang tanan nga mga tao hindi makaangkon sang kaluwasan. Tungod kay mo ini ang nasiling sang Bible. Ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Dala na dira ang silot sa impyerno. Silot ina sang sala. Karon kon ang sala sang tao hindi mapatawad, so sigurado gid 100% nga masilutan gid ang tao sa impyerno. Kabangdanan, suliton gid nakon liwat, si Satanas kutob siyang mahimo nagapamalabag nga hindi si Kristo magdayon sa pagpalansang maghala siyang kabuhi dito sa krus. Okay, kung tanawon pagid naton ang mga sugilano na nuod sa kamatayon dito sa krus, si Satanas nagapadayon gid tob-tob sa katapusan sa pagpamalabag nga hindi si Kristo magpalansang sa krus. Dumduman nimo nga sang si Kristo didto na nagakabit sa krus, may duha ka tawo nga kawatan mga buyong kag kriminal nga ginlansang man upod kay Kristo. Ang isa nagpamuyayaw kag nagsiling kay Kristo,
Kung ikaw anak sang Dios, panaog ka dira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon, kag luwasa man kami. Nga ginahambal ina sang isa kakawatan, tungod kay si Satanas, amo ang naggamit sa iya sa paghambal. Nga singganon si Kristo, pamatud-i nga ikaw anak sang Dios, panaog ka dira sa cross, luwasa ang imong kaugalingon, kag luwasa man kami. Okay, si Satanas wala nagauntat. Didto na si Kristo nagakabit sa cross, pero ginapamalabagan niya, gingamit niya ang buyong sa paghambal kay Jesus Christ, agod nga si Kristo manaog, agod nga hindi pagidayon ni Kristo paghalad ay ang kabuhi sa cross, agod nga hindi matigayon ang imo kag akon kaluwasan. Ano pagid ang natabo? Kag ano pagid ang ginahimo ni Satanas sa pagpamalabag? Sang dito na si Kristo nagakabit na sa cross, may mga tao nga nagaagi kag nagatanaw. Kabalo ka kung ano siling sa mga tao nga nagatanaw dito nga nagaagi man lang? Siling sa mga tao, pulo parehas man siyang ginasiling sang kawatan. Siling nila tanawa bala, nagahambal ina nga tao kung sa aton pa si Kristo. Nga gub-an ninyo ining templo kay sa ikatatlo nga adlaw akon ini patindugon. Ina nga mga tao nagahambal sang wala nila mahampi. Pero nagasinggit sila nga panaog dira sa cross, luwasa ang imong kagalingon, ina kon ikaw anak sang Dios. Grabe si Satanas, wala nagauntat. Ginagamit niya ang bisan sino sa pag-challenge kay Kristo nga magapanaog sa cross kag pamatud-an nga siya amo ang anak sang Dios. Luwas na ang mga soldado mismo nagasinggit man. Ang mga soldado bala nga naglansang sa iya, nagasinggit man nga panaog ka sa cross, pamatud-i nga ikaw anak sang Dios, pamatud-i nga ikaw Mesiyas, pamatud-i nga ikaw hari sang mga Hudiyo. Kag luwasin na ang mga naghukom kay Kristo, ang mga high priest, ang mga eskriba, ang mga parisiyo, ang mga elders sang mga Hudiyo, nagasinggit dito nga kung ikaw anak sang Dios, gamhanan, manluluwas, Mesiyas, panaog ka sa cross, pamatud-i ang imo ginahambal nga ikaw Mesiyas, ikaw anak sang Dios, mapamatud-an lamang ina kung ikaw manaog dira sa cross. Inang tanan nga mga tao gingamit ni Satanas agod nga pugnan si Kristo nga hindi magdayon pagpalansang sa cross, kay man nakahibalo si Satanas nga kung si Kristo hindi lang maghalat siyang kabuhi, ang tanan nga mga tao hindi makaangkon sang kaluwasan sang ila mga kalag. Pero anong ginahambal sang aton Bible? Ang aton ginbasa kaina bag-o lang amo ini, nga ang amay nahigugma gid kay Kristo, tungod kay si Kristo handa sa paghatag sa iyang kabuhi sa cross, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag.
Ang siling sang Bible matag, kinabubot-on nakon siling ni Jesus Christ ang paghalad sang akon kabuhi para ini sa kaluwasan sang mga katawhan. Kag nagpadayon si Kristo, pagusto ako sa paghalad sang akon kabuhi. Kag pagusto man ako sa pagbawi sini. Nagahambal sang kamatayon kag pagkabanhaw. Bawi sini kung sa aton pa pagkabanhaw. Wala ina mahangpi sing maayo sang mga apostoles. Nahangpan lamang nila ang ginhambal ni Kristo sadtong tion nga nabanhaw na si Jesus Christ. Kag nagsiling sila sa ilang kaugalingon, tapos nga nabanhaw si Jesus Christ, nya amo gali ini ang ginahambal ni Kristo, nga magkadto siya sa Jerusalem, pagapatyon siya, pero sa ikatatlo nga adlaw, mabanhaw siya. Amo ina ang ginabalik-balik ni Jesus Christ sa paghambal sa ila, pero wala nila ina mahangpan sing maayo, tob-tob nga nabanhaw si Jesus Christ. Makasiling kita daw tama kaluya sang utok sang mga apostoles, nga madamo kabisis ang ginhambal ni Kristo sa ila, ang iyang kamatayon kag pagkabanhaw, pero wala sila makaintindi. Mga kautoran, hindi kita magka-discourage nga kung kita wala man makaintindi maayo kung ano ang ginatudlo sang Bible. Pulo parehas lang kita sa mga apostoles, sa mga disciples ni Jesus Christ. May kaluyahon ang ilang paintindi kung ano ang ginatudlo sa ila ni Jesus Christ. Pero ang kamotoran amo nga wala sila ginsikway ni Kristo bisan wala nila maintindi ang tanan. Ang pagigugma ni Kristo nagapabilin sa ila, kagamo man sina ang aton batyagon subong. Ang Diyos wala man nagapaabot, mahangpa naton ang tanan nga nasulat sa Bible. Kag wala man nagapaabot ang Diyos nga mahangpa naton ang tanan nga madalom nga theology, agod nga maangkon naton ang aton kaluwasan. Hindi kag wala nagapaabot ang Diyos nga magsiling siya, mga anak, tun-in ninyo ang Bible, kung mahangpa na ninyo ang tanan, halin sa Genesis pagkadto sa Revelation, luwason ko na kamo, hindi inaamo ginatudlo sa Bible. Wala nagatudlo ang Bible nga hangpo naton anay ang tanan, agod nga maluwas kita. Kay man ang mga apostoles mismo ni Kristo sadtong tion nga ginahambalan sila nanungod siyang kamatayon kag pagkabanhaw, wala sila kaintindi, nahangpan na lang nila tapos nga nabanhaw si Jesus Christ. Amo man sini-apply naton sa aton kagalingon. Ang ginasiling sang Bible nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi, paagi sa pagtuo kag pagbaton kay Kristo. Idi paagi sa paghibalo sang tanan nga mga butang, kay bisan anom ka naton kag lugoson naton ang aton kagalingon sa pagtuon agod mabalaan naton ang tanan nga butang, hindi naton ina mahimo kay kita mga tao kag hindi kita Diyos. Ang makaintindi lamang sang tanan nga mga butang amo ang Diyos kag hindi ang tao. Ang ginapaabot lamang sang Diyos aton amo nga kita magpaubos sang aton kaugalingon
maghinulsol sang aton mga sala, isurrender naton ang aton bukos nga kabuhi dira sa may maon nga kamot ni Kristo, aton siya tuhan kag batonon sulod sa aton nga kasing-kasing. Kung ang pabangkot nimo, ano gid bala ang rason nga si Kristo nagkari sa kalibutan kag naghalad siyang kabuhi sa cross? Ang sabat sina, ikaw amo ang rason nga nagkari si Kristo kag nagpakamatay sa cross para sa imo. Kay kung wala siya nagkari kag naghalad siyang kabuhi, hindi ikaw kag ako makaangkon sang kapatawaran sang aton sala kag makasulod sa ginharian sang langit. Amo ina ang rason nga nagkari siya sa aton kalibutan kag naghalad siyang kabuhi agod nga madala niya kita sa himaya didto sa langit nga igin aman sa tanan nga mga tao nga nagtuo kag nagbaton sa iyo. Mga kautoran, madamong salamat kag kabay nga ang kalinong paghidait nga naghalin sa Dios magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa balay katapusan. Amen.